Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Agosto 29, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Wing van gikan sa Cebu nga may karga nga essential goods nakuhaan sang mga armas sa syudad sang Escalante. 4-day no movement sa Bacolod, posible nga i-lift suno kay City Legal Officer Bayatan. Sa balita national, 8 ka motorcycle riders patay matapos gintiro sang armado nga mga lalaki sa Kabakan, Cotabato. FDA ginaprubahan ang pagpatigayon sang clinical trial sang Lagundi bilang supplemental treatment sa mild COVID-19 positive. Sa balita international, French drug maker nga Sanofi kumpiyansa nga makadevelop man sang COVID-19 vaccine. Sa sports balita, NBA playoffs nag-resume na subong nga adlaw. Kag sa showbiz balita, Black Panther star Chadwick Boseman nagtaliwan bangod sa colon cancer. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Aksyon Radio Philippine Standard Time makagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Arestadong driver sang wing van matapos nakuhaan sang matag-as nga kalibre sang armas luthang kinasang kagahon sa Maydinao Port Ciudad sang Escalante. Ang suspect ang ginlalakay Janito Chua, 43 anyos, nagapuyo sa may syudad sang La Carlota. Sulod kay Police Major Hiljan Dasming Hepe sang Escalante PNP, si Chua ang illegal nga nagatransport sa mga armas humalin sa Cebu. Sunod pa kay Daspi pagi sa checkpoint gikan sa gintingog nga puwersa sang Philippine Coast Guard Highway Patrol Group ag Escalante City PNP na recover sa suspect ang 8 ka kalibre 45 nga pistola nga mayara sa mga magazina. Nagapati si Despi nga posible ginausal sang suspect ang delivery of essential goods apang mailigal man nga transaksyon sang mga armasa. Si Chua nagapangatubang sa karon sang kaso nga paglapas sang RA 10591 o kon paghupot sang illegal nga mga armasa. Prior sang apprehension saya may report nga naga-transport ini sang sang illegal nga firearms. Upon sa verification together sang HPG tungod sila man lang allowed sini nga mag-check So dito na to nakita ang mga armas nga
Nabatyan si Police Major Hill John Dasping Hepes ang Escalante PNP. May posibilidad nga i-lift ni Bacolod City Mayor Bing Lunardia ang restriction sa paghulag sang Bacolod noon na buwas ngedlaw Domingo. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatana kung malambot ang 5,000 nga target sa mass testing, dako ang posibilidad nga i-lift sang alkalde ang una sining mando base man sa Executive Order number 55 nga ginapapanaoga. Suno kay Bayatan sa karon naga-conclude kag naga-consolidate na sang report ang otoridad kag natala na nga magpatigayon sang pagsinapol ang local IATF para i-assess ang sitwasyon subong nga hapon. Palayag ni Bayatan ang mga mass testing ang para sa ikaayos ang tanan agod temprano nga ma-detect ang mga persona nga nag-positibo sa COVID-19 kag hindi na makalaton sa iban nga mga tawo. Hopefully, basi by late afternoon, kag kunara naman lang tanan, ma-distract nyo liwat ang ATF kag ang emergency committee to help the reassessment and basi may lifting na ta. Dapat yan si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Sa dugang nga balita lokal, naglaom si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales nga wala na sang punong barangay sa syudad nga magdugang sa listahan sa mga opisyala nga nag-positibo sa COVID-19. Ining palayag ang ginhimo ni Gonzales bilang konfirmasyon sa positibo nga resulta sang swab test ni punong barangay Emelda Bangguanga sang Barangay Dosa. Suno kay Gonzales, yara na sa stable nga kondisyon si Bangguanga apang ini ang nagapabilin sa gihapon sa hospitala. Ginpasalamatan man sini ang improvement sa kondisyon ni punong barangay Rosini Distrito sang Sikang Airport nga sa madumduman nagpositibo man na ang iya nga asawa. Hopefully wala na barangay official tested positive, no? So ang aton lang ang Sikap Rosini, pagsikap Imelda Bangguanga, no? Okay. Barangay 2. Continuously equate na sila although stable na ang ilan ng mga vital signs. Dapat yan si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Samtang aprobado sa special session sang konseho diri sa mga syudad sa Bacolod ang pondo para sa pagpreparar sang dugang nga mga bulutuan nga gamiton bilang quarantine facility sa syudad sa Bacolod sa special session kina sang aga Huwebes o kon Sabado. Suno kay City Councilor Renesito Novero ang chairman sa Quarantine Center Action Team base sa pangabay sang City Engineers Office, nagdangat sa 28.7 million pesos ang alokasyon para sa natalana nga pagpreparar sa napulo ka dugang nga mga eskwelahan na magluwas ini sadtong 11 nga nauna na nga ginpreparar sang syudad. Suno sa konsehal, kabahin man sang 28.7 million pesos nga alokasyon ang gamiton para sa una nga mga eskwelahan nga nagakinahanglan sang nagakaigo nga improvement. Suno pa kay Novero ang 28.7 million pesos nga pondo ang kabahin lamang sang supplemental budget nga ilagay na probahan base man sa pangabay sang nagkalinlain nga departamento sang syudad sa di nagdangat tanan sa 112 million pesos. Bago lang gid namon aprobahan special session, I think gin-include na sa supplemental nga budget for that. Napulo na ang mga additional quarantine naton include. Dapat yan si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Sa katapusan nga balita lokal, ginpadalaan sang tag 700 kasako nga food assistance sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental. Ang syudad sang Talisay sila'y bago kagbanwa sang Murcia bilang bulig sa mga frontliners kag magpakigbahin sa time out weekend mass testing umpisa buwas ngadlaw Domingo tubtob sa Lunes. Ining kabahin sa O-Plan one-time big time mass testing program nga gin-initiate sang gobyerno probensyal sa lima ka mga pilot local government units o kon LGUs lakip ng Bacolod. Una nga nagpatigayon sang mass testing ang syudad sa Bacolod sa Agosto 27 tubtob subong adlaw Agosto 29. Ini nga programa ang nagatuyo agud mas swab test ang 10,000 ka mga negrense sa din 5,000 ang gikan sa Bacolod kag 5,000 man ang gikan sa apat ka mga LGUs. May gintukod man nga special task force agud mag-facilitate sa RT-PCR test sang 10,000 ka mga symptomatic patients kag ila mga close contacts. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time hugali ang paginom sang DTX 500. Ang DTX 500.
Iya namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon, no, nga nag-monitor via Facebook page, Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. So greetings time kita mga ka-aksyon, kag ato i-accommodate ang inyo sining nga mga greetings, no, kag concerns nga ginapalabot sa sining nga mga tinion. And good evening lang kay Jocelyn Arisivita Ola. Good evening Action Day, mayong gabi man sa imo. Ara man si Ceres Chavos sa Good evening Action Radio. Oy, si Ma'am Liza Joy Ilon Namoroso, top fan sang Action Radio. Hi Ma'am, good evening. Kamusta ikaw dira? Keep safe man. And God bless everyone. Salamat kay Ma'am Liza Joy Amoroso. Yara man si Ma'am Jocelyn Despojo. Good evening Action Dale. Good evening man sa imo. Si Nevik kay bayang gabi lang da galia kay John Ferreira. Bangon na da gabi na. Oy, bangon na kang magpangape. Good evening andira kay John Ferreira kag kay Nevik Akayb. Kay Rose Guevara, good evening Action Dale, watching from Alabang, Muntinlupa City. God bless, keep safe. Oy, kamusta ka mo dira? Taga diin ka? Diri sa syudad, sa Bacolod or Negros? Halong-halong kay Ma'am Rose Guevara. Ara man nag-monitor live via Facebook Live si Nene Inventor Rosa. Good evening Action Dale, monitor lang kami diri sa may barangay 28. Bacolod ni siya, no? So, may gabi dira kay Ma'am Neni Arroza. Present man, subong nga gabi si Ma'am Mary Jane Mendoza. Good evening, Action Radio. Good evening. Present man, si Fernando Lombre. Good PM, Sir Liho Gutamyaw. Si kay Agosto Lanasa. Happy birthday! Ika-70 anyos nga kadlawan dira sa may sitio Dakutan, Daku, sa may Silay City. Happy birthday lang kay tatay. Wow, 70 years old. Halong dira tataya, keep safe dira sa inyo and stay healthy, no, all the time. Heaven, araman si Nelny Realisa Hydale. Always monitor lang kami kadamo sa mga naga-comment, try natin isasahon kag accommodate no inyong sining mga greetings. And sa mga viewers naton 83, padayon lang nga mag-comment no sa comment section sang Facebook Live para mabasahan ang inyong sining mga greetings mga ka-aksyon. And araman si Gemma Makilan. Hello Action Day, wala na checkpoint kay ginlift ng EO. Oy, wala pa ginlift ang Executive Order number 55 ni Mayor Bing Leonardia. Wala pa sang formal order. Ang ambal to ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, posible nga i-lift. Posible pa lang i-lift. So ginahulat ang formal order nga magwa regarding sa might be no nga pag-lift sining 4-day no movement diri sa may Bacolod City. So steady lang kamo danay sinyo sining mga balay kay wala pa officially na lift no ining 4-day no movement diri sa may syudad sang Bacolod. So ara pa Japon, steady pa no. Ay, bago lang gid nagsulod nga balita, text from Councilor Realisito Novero. Ginpermahan ni Mayor Bing ang EO number 56 nga nag-lift sang restrictions sang EO number 55 effective 6 p.m. today. Okay, so lifted na mga ka-aksyon no ang restrictions, may EO number 56 ginpermahan si Mayor Bing Leonardia. Standby. Aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. Patay ang 8 ka mga motorcycle riders sa isang pilason sa natabo nga pagpangluthang sa may barangay Aringay sa Banwasang Kabakan, Cotabato kay nasang udto. Ginpahayag ni Police Major Peter Pinalgan, hepe sang Kabakan Municipal Police Station natabo ang ambuscade sa may barangay Aringay las 12 sang udto. Sa initial nga report sang Philippine National Police kay sa motorsiklo ang mga biktima kag padulong sa town center sang barangay sang natabo ang krimen. Natumba ang mga biktima sa ginasakyan nga motorsiklo kag ginpang tiro usar ang ginapatihan matagas nga kalibre sang armas luthanga.
Dead on the spot ang 8 ka mga biktima. Isa sa mga biktimang nakaluwas sa pagpangatake kag gindala sa may Kabakan Polymedic Hospital. Ginapangin wala naman sing kapulisan ng mga nagalaptang social media report nga silang sa likod sang krimen. Suno sa kapulisan, posible away pinamilya ang kabangdanan sang krimen. Kag karon padayon pa ang investigasyon sang otoridad. Alas 6:28 Aksyon Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon. Just in report. Ginpermahan na ni Bacolod Mayor Bing Leonardia ang Executive Order number 56 nga nag-lift sang restriction sa hulag sang mga tao diri sa may syudad sang Bacolod. Epektibo alas 6 sang gabi subong adlaw Agosto 29. Ini ang basiman sa inisyal nga information nga nabato ni City Councilor Renesito Novero. Nagpasalamat ang konsehal sa duwa ka adlaw nga mas testing nga ginpakigbahina na sang mga pumulo sang syudad sang Bacolod bilang inisyatibo sang provincial government sang Negros Occidental. Standby mga ka-aksyon sa dugang nga mga updates kag development sining EO number 56 nga ginpermahan ni Mayor Bing Leonardia subong gid lamang hapon. So ini siyang mag-take effect alas 6 sang gabi subong adlaw Agosto 29. Samtang balik kita sa mga balita national, ginaprobahan na sang Food and Drug Administration o FDA ang clinical trial sang Lagundi bilang supplemental treatment sa mga COVID-19 positive. Sa public briefing, ginpahag ni Department of Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña, maayo nga balita bangod, ginaprobahan sang FDA ang clinical trial sang Lagundi. Ang clinical trial ang patigayunon sa mga personnel sang Philippine General Hospital, kag ini ang pagahimuon sa Quezon Institute Quarantine Center, Santa Ana Hospital kag Philippine National Police NCR Community Quarantine Center. Ginpathag ni De La Peña ang trial ang para sa may mga mild cases sa tuyo nga mabulong ang mga sintomas kang isang ubo, hilanat kag sore throat. Samtang wala pa naprobahan sang FDA ang clinical trial para naman sa tawa-tawa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa duwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni Balita, una sa aksyon. Lasay sa 36 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita international. Kumpiyansa ang Sanofi, isa ka French drug maker, sila vaccine nga gina-develop kontra COVID-19. Kasunod nga napaabot man nga mag-umpisa na sila sa ilang clinical trial. Ang kompanya nag-develop sang duwa ka mga potential vaccine sa COVID-19. Una, amo ang GlaxoSmithKline kon GSK sang Britain. Hagang mRNA nga gina-develop naman sang Translate Bio, isa ka kompanya sa US. Sa masunod nga bulan mag-umpisang clinical trial. Sulo kay Paul Hudson sang Sanofi, kumpiyansa sila nga mayara na sila sang isa o kun duwa ka mga bakuna sa masunod nga tuiga. Sa karon ang Russian Sputnik 5 vaccine pa lamang ang nakabaton sang approval para sa pagpatigayon sang large scale trials. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, subong nga daw nag-resume ang NBA playoffs matapos nga nagsugot ang liga kag ang mga players sa plano nga social justice matapos ang pagtiro kay Jacob Blake. Sa ka joint statement ginpahayag na ni NBA Commissioner Adam Silver kag National Basketball Players Association Executive Director Michelle Roberts nga mag-resume ang NBA playoffs subong nga daw Sabado. Ini matapos nga wala na dayon ang hampang sang Miyerkules matapos agin boycott sang Milwaukee Bucks ang ilang hampang kontra Orlando sa Eastern Conference First Round Series Game number 5. Ang pag-boycott sang Bucks ang bilang suporta sa social justice sa mga Major League Basketball, Major League Soccer, Women's NBA, kag National Hockey League angot sa natabo sa Blackman. Sa Nebloan, dismayado ang mga atleta nga nag-boycott matapos agin tiro ang Blackman nga si Blake. Sang 7 ka beses ang pulis sa Kenosha, Wisconsin. Sa ini ang masakay kuntani sa salakyan sa din ara ang iya 3 ka mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa showbiz balita, nagtaliwan si edad nga 43 ang Black Panther star nga si Chadwick Boseman matapos sa nga pagkatuig nga pakig-away sa colon cancer. Si Chadwick ang na-diagnose may stage 3 cancer sang 2016 nga sa ulihin nag-develop sa stage 4 sa sulod sang 4 katuig. Ang pagtaliwan sang aktor ang ginanunsyo pa sa official Twitter account kiinasang aga Agosto 29. Napatay si Chadwick siya nga balayo po ng iyang asawa kag pamilya. Nagpasalamat ang pamilya sang aktor sa tanan nga nagapalangga kag nagapangamuyo kag nagapangabay nga respetuhon ang ila privacy karon nga tinion. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado Agosto 29 tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon